Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tanghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi action Brian no kag sa aton mga listeners sa riyatan naton nakat sang aton chimpusin nga gabi. Aha. Dirnes kita karon Oktubre 9 tuig 2020. Duha ka weather systems ang nag-influensya karon sa aton pungsod Pilipinas no muning low pressure area. May kalayoon siya kapin sa 425 kilometros sa nakatungdan namin na nakatungdan sang Coron, Palawan, malayo-layo na gidman siya sa aton. Aha. Ari siya sa 13.2 degrees north, ka 116.5 degrees east. Ang habagat o kon southwest monsoon naman nag-aapekto sa nabagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Mga lugar nga nasakupan sa aton kondisyon nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagtanagob amuni ang Metro Manila, ang Central Luzon, ang Calabarzon, may marupang Kabikulan, Kabugsan sang Kabisayan, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga. Nga tugay ni sang low pressure area kag southwest monsoon o nabagat. Ang iban nga bahin sang Mindanao, may pag-uum-guum ang kalangitan at sang magalumon ang kahawaan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan halin ini sa localized thunderstorms. Sa may mga lugar nga Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, dito na to sa pinakapuntas nga naminan sang Luzon, may pag-uum-guum sa gihapon ng ilang nga kahawaan. Hasta nga magalumon ang kalangitan nga may naligwin maning nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan halin iniya sa northwesterly surface wind flow o kung precursor na ni siya nga nagsulod ang hangin amihan. Ang northern Luzon may pagmadlos ng huyop sang hangin halin sa namin na nasidlangan o kung northeast nga may mabalod ang kadagatan. Kag ang kasarangan naman asang may pagmadlos man nga huyop sa hangin niya, halin sa namin na nasilangan pakadto sa nasilangan o kon northeast to east amo ni mga lugar sang Metro Manila, ang Central Luzon kag Calabarzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sa aton bungsod ara lang sa mahinay as sa may kasarangan lamang huyop sa hangin. Maghalin naman ini nabagatnan nakatungdan pakadto nabagatnan na sidangan kung southwest to southeast. So panaog kita diri sa atong local nga forecast, partikularmente sa atong probinsya, makaagom kita sa magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan
kag pagpanago aton mabatigan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kag may arat kita mahinay lamang as sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin. Magahalin sa nabagat na nakatundan pakado sa nabagat na nasilangan na maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang. Dugay-dugay alas 7:09 alas 7:09 no. Ang unas sa aton punto 6 sa metro ang kanabawan ng tao alas 2:32 karon sa Kagahon Takosya 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:30 in punto sininga hapon ng tunod siya ring adlaw. Magabutlak siya alas 5:32 boss sa aga. Kagari kita sa 25 hasta 31 degrees Celsius. O kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit action bright. May kabugusan sa ato lakan tempo sining gabi. Sige, salamat gid Sir Gan, maayong gabi. Welcome. Yes sir, salamat gid sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulataway nga aton sini nga palibot mga kaaksyon pero timo na sa gihapon hindi kita magsalig sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay. Sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan, of course, ang karagabi nga aton ginahimo ang pagpangamuyo sa gihapon nag-aaway kita batok sa COVID-19 kag sa iban pa nga kalalatan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:13 na. Subong nga adlaw, Biyernes. Yari na sa Oktubre 9, 2020.
Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Pwede man kamo gani kadalagaw to sa YouTube dira makaksyon kag sa Twitter account naton. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517 kag sa aton sini nga mga watchers kadto lang sa comment section kay hatagan ta ginakaron sa hostisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, top 9 ang tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Tinakilala ng patay kay nga nasapwan makaksyon didto sa syudad o kon banwa sang Ibi Magalona nga nasulod sa sako pagkatapos may igo sang buno kag may igo nga pila sa tiyan kag ulo tuga sa pagluthang and ini siya mga kaaksyon may ara sang karton sa kilid nga nakabutang didto pusher kuno siya ti konsundon kuno ti mabalaan nyo gid. Ang amo nga lalaki mga kaaksyon taga Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Ang pamangkot paano siya dito nakalabot. Tiyambal sang polis posible nga ginpatay sa iban nga lugar kag ginwigit gid lamang sa banwa sang Ibi Magalona. Aksyon Firing Line. I-try na to lang buton karon ang polis diri sa syudad sa Bacolod partikularmente na sa police station number 2. Kilala ba lang nila ining si Nilo Flores mga kaaksyon. Amo ni siya ang patay nga nasapwan didto kay nasang aga mga alas 2 nga ti hindi maayo nga kahimtang ang iya sini nga sitwasyon bangod nga ti way labot nga may kapilasan na ini siya ang sulod pa sa sako. I'm sorry, Nilo Fuentes. Aksyon Firing Line. 54 anyos kag isa ka pedicab driver. Sa iban nga balita mga kaaksyon kagab iman nagpatigayon sang buy-bust operation ang sila'y PNP patay diri ang suspect. Ang subject iya sang buy-bust operation matapos allegedly nagbato ini sa kapulisan samtang nga natimahuan niya nga pulis galing niya sinika transaksyon. Pagkatapos may nasalabat pa dito nga ti suno sang pulis atong nasalabat way gito karelasyon sining napatay kundi yara gid lamang natabuan sa lugar sa nagluntad ang insidente sang pangluthang or ang shootout. So naigo man siya may lang kay way gid mataman. Aksyon Firing Line. Ang balita diri sa Bacolod mga kaaksyon, kundi dumduman nyo tong hold up sa motor trade diri sa Bacolod, nagligad to nga Sabado sakay sa motorsiklo kag naka-helmet diri mga suspect. Way gid subong may makita nga dugang abing nga evidence or makilala man ang mga suspects kay ang CCTV nga gin-check sang kapulisan at helmet kag motor gid lamang ang makitaan. Amo ning budlay kung kisano kay inang basta damo tabon imo nawong daw kampante ka mang hold up. Aksyon Firing Line. Tiyang kapulisan subong nanawagan sa mga negosyante sa Bacolod mangin vigilante kamo halong gid kamo kay tinggutom subong. Way labot sining pandemya pila ka bulan nga close down kita kun ano na lang nga mga sitwasyon ting iban dira nga way nagigurodang pan sang trabaho ay pang hold up na naman para kulba lang ang puhunan. Aksyon Firing Line. So maghalong gid ang aton sini mga negosyante mga kaaksyon. Diri sa Bacolod mga kaaksyon i-check naton karon kay buwas larga na ang swab testing mga kaaksyon sining mga vendors diri sa syudad sa Bacolod. So far mga 2,500 ini sila sa tadlo kadalagko nga mga merkado. Daw damo di sa Libertad Market daw 1,200 ini sa Burgos ya mga 700 sa makuan iya sa downtown area sa Central Market ay mga kulo 500 son man sila. Bo damo ning swab test buwas nga adlaw. Kag damo man ang hindi mapaswab. In fact, buwas daw si may ara naman sa mga pulo protesta nga mahitabo sa mga markets diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. I-check taman ay karon mga kaaksyon kung ano nang kahimtang sining backtrack nga ini nga daw damo gid ang nagproblema sini may isa iya ka nagreklamo nga persona sa isa ka mall sumulod
ginpangitaan sang gwardiya sang cellphone. Tigindalaan sa sang ID nga may na-print, hindi pagbatunon. Ginlog-in na lang. Daw mo na bilang tido ka... sitwasyon. Daw hindi manami nga mga approaches, sining sitwasyon niya. Inino ka katabo sa palibot naman. Action firing line. Sige, check naman ka na nung reaction din ni Councilor John Gamboa Jr. man. Kaya nakapagwa na gid man ang city, nagligad nga adlaw, nga may nabilin pa 20 plus million pesos sa 119,000 million o 119 million pesos nga ayuda sa national sa lokal nga mo ning ginapangita niya nga dapat ipakitang audit kung pila ng gasto din nagkadto pilang sobra. Action firing line. Siguro si Councilor Gamboa guro satisfied na sining ginpagwa sang city nga mo ning may nagkalabilin pa ho. Abi check nato na binikaron na be. Action firing line. Sa balita gikan Kapitolyo Provincial, kay na may bisita kita diri Senador Dick Gordon mga kaksyon, may ara sang press conference kay ina gikan sa Kapitolyo Provincial. I-check taman karon. Action firing line. Samtang duga nga 10,000 ka mga test kits mga kaksyon gikan sa DOH para sa Teresita halando ni Molecular Laboratory maabot man subong nga adlaw. Masobra sa 1,000 ka mga manunudlo sa Negros Occidental mahimo maka-avail iya sa masteral kag doctorate degree scholarship program. Bao dumayo inino doctorate degree scholarship program. Di ka mo na i-grab nyo ng opportunity na sa mga teachers ta. Action firing line. Mayo na ni sobra libo ho libre ning pag-eskwela nila about mayo ining atikang sa aton sining local government. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ta karon ang iban nga mga balita makaksyon sa aton sining pagpalagad malagaw-lagaw tagamay lang sa national sinimat tiniyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa balita sa nasyonal iyaho Aryo, bag-o lang yun mainit-init pa ni nga balita. Gikan kay Presidente Rodrigo Duterte, amo ni subong yang nagabaga-baga nga balita sa nasyonal kay kagabi ko hinomdom ka mo, naka-interview kita kay abang lingkod Representative Stephen Paduano laban sa mga iyato nga statement, medyo dismayado gid subong sa sitwasyon sa Kongreso sa ginapakita nga actions ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Action firing line. Kagabi, palayag ni Presidente Rodrigo Duterte amal niya, Cayetano, Velasco, kung hindi nyo na pag-resolve ganing inyo sining agaw-agaw kag sa ginyo na kabangigay angot sa speakership dira, ang magpungko bilang House Speaker dira, siya ako na mapatunga da pila kadlaw sa inyo. Action firing line. Siya man problema pag ang budget for 2021 kung hindi nyo na ma-resolve da, ako na lang na ma-resolve da. Action firing line. Di nagapakita diri nga daw hindi masaligan ni karon ang mga tawo nga ara sa Kongreso sa lower house mga kaksyon kay ginaintrahan sila sang presidente bangod nga nakitaan sa presidente nga daw hindi manaming ginagiho nila subong da. Action firing line. Sinigid lamang si Presidente Rodrigo Duterte gin sertipikahan nga urgent iya ang ginaduso nga 2021 national budget. Kwenta mo, abi sa Duterte siya daw tinunto ning obra nila ikwanonta na lang ni para matapos na ni kay kinanglanon taning pondo para sa 2021. Action firing line. Kini makaksyon ang ginpalayag iya ni Presidential Spokesman Attorney Harry Roque makaksyon nga ang 4.5 trillion pesos sertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte desisyon ini matapos ang ginpanawagan sini sa Kongreso nga magpatigayon sa special session halin Oktubre 3 sa Tobtob GCSR sa masunod kung tani nga simana para masiguro nga mapasar ining budget nga ini. Action firing line. Ang nasambit nga hagna, amo na ning sitwasyon niya subong. Hindi na ni masunod pa or hindi na kinanglan nga sundon pa ang 3-day rule sa diin nga ginatugutan ang mga mamalidha, mga kongresista naton nga magpasar sa nga nasambit nga hagna sa third reading. Sigalayon pagkatapos ginpasar ang second reading mga kakson. Action firing line. Alang tawon tani kay sa nagligad nga adlaw si Cayetano abot anong ginadasig ito nga second reading palang daw ginalagas ni siya sang kuanaw 20 ka bilog aswang. Action firing line. Dayon niya ka-suspend sa sesyon ka mabalik siya kuno iya sa November 16. Ibalik pa to kuno October 14. Dapat manaog na siya mo sa gentleman's agreement nila sa tunga ni
Marinduque Representative Alan Lord Velasco nga magabulos dira bilang Speaker of the House. Action firing line. Di paano magpanaog siya kay gin-suspend siya gani ho? Oh, why formalidad? Sadya nga obra, no? Nabasa gani ni Congressman Paduano ang mga steps nga ginahimo ni Cayetano mga kaksyon. At tiara kay umintra na si Presidente Rodrigo Duterte kung isa daw kahuluya, no? Yang presidente kung kanit kung isa magpahipos-hipos malalada sa kilid mo kay para manilag lang tigaling kay Goro nakita ng sitwasyon at ara umintragit. Amo na magluwas kay Presidente Rodrigo Duterte nga sining nga gabigin pagwa ining statement o pronouncement mga kaksyon. May ara na gidman tani sang resolution mo nga ginapalibot subong sa lower house mga kaksyon sa mga kongresista nga nagaduso sa pagpabalik sang sesyon sa sining Oktubre 3, Sitio 16 para nga i-deliberate nila, debatihan nila ang 2021 budget. Kay kadamo panagali sa mga ahensya daw nga way gid ma-deliberar dira kon pila ning pondo para dire, pila ang makadto sa amo nga distrito, anong balang gastuhan sini, anong pamaklon ta sini. Oh, amo na natabo da pagkatapos ikan reading pa lang daw iratsada na. Action firing line. Temay lang kay arana si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mag-reenact kita if in case gidman, mag-reenact gidman, mas problema pagid. Kay gamay ang budget sa sining nga tuig 2020 kumpara mo sa budget sa 2021 nga 4.5 trillion pesos. Nga diri sa 4.5 trillion pesos mga kaksyon, naapid na dira ang pinakadako man nga pundo para sa pag-away naton kay COVID-19 para hindi na kita magproblema ka magbalik kita sa normal kay kakapoy na sa sitwasyon ta. Action firing line. Pero nga katabo subong niya sa upper kon lower house dira naga-abnormal ya mga iban nga tawo daw sa mga congressman aton daw. Labi na gid si Cayetano kagang iban pagida nga daw nagaupod-upod man sa iya. Action firing line. Oh, pero si Velasco kag si Cayetano lunsay ini mga anak-anak kag bata-bata man ni Presidente Rodrigo Duterte mo. O galing kay tikon magahari na gani ang poder kag posisyon, gakadula ang mga pagrespeto. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaksyon, ano man natabo iya sa sulod sang New Bilibid prison iya man, no? Siyam yang patay iya ho, way pa ni madungagan aksyonan. Siyam lang gin patay, no? Sa mga priso nga ini matapos nagrayot ya kay nasang kagahon mga 2-3 ka oras yang binalbalanay nila. Action firing line. Ining grupo sang Sputnik gang niho kag ang komando gang pati ng sige-sige niho. Naghinabuyanay sila bato kag nagbinunanay ito sa sulod sang New Bilibid prison, no? Ang resulta siyam ang pilason, 7 kon siyam ang patay, 7 ang pilason nga ginabulong karon dira sa NBP Hospital. Action firing line. Si Justice Secretary Minardo Guevara nagmando na nga padalman ang pag-imbestigar sinisin o bala ang nag-umpisa gid sini. Suno diri sa report mga kaksyon nga may isa ka gay nga may nagbuli sa gay nga ini kag nag-umpisa ang inaway pero kon padalman mo gid droga ang sa likod. Action firing line. 3 ini ka quadrant mo, quadrant 4 sa building 2, 5 and 9. Do 4 gid gani mo, no? Ka mga lugar ini sa maximum security compound nagluntad ining nasambit iya nga riot dira sa New Bilibid Prison mga kaksyon. Ipa-picture out ko sa inyo gamay ang New Bilibid Prison, ang prisuhan dito sa Muntinlupa. Hindi di siya kaangay sang prisuhan diri sa aton nga dira lang kamo nga tulotindog iya ha. Sa amo-amo lang nga lugar ini dako-dako nila padlapad, pwede kamo dagani ka pananom. Action firing line. Pwede kamo dagani ka pananom, pwede kamo ka kung ano na lang himuon nyo da, pwede kay kalapad-lapad sinis tungkol sa kadamuon sa mga priso bla. Action firing line. So sunod diri sa kay Guevara ang ila sining iniblang good conduct time allowance GCTA nga nagkontrobersyal man ning negligad. Ini naglalarayot nga ini kag ma-identified tanan-tanan o ma-identify rather tanan-tanan ini sila. Mabawasan ang ila sining nga GCTA. Imbes nga next year basi kagwa ni sila basi hindi pa sila kagwa bangod sa imong kung nahimo nila nga katuntuhan. Action firing line. Sa iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, masulo survey kita na sa politika ho. Timpranohon tanay pang good vibes malaning akon pero balita ini no. Ang survey nagwa
sa Magic 12 mga kaksyon para sa mga senador. Pasensya na da sa medyo daw na buwesitan sa politika pero kabalo kami naga-monitor subong ano inabalang nano maning duway man ni temprano patatod mga politika pero ako gabalita lang ko diya. Kaya nga ang 12 ka mga senadores subong nga nagapanguna iya sa race mga kaksyon meaning ang ngalan nilang gagwa-guwa na layo pa man ng 2022. Amo ning mga ngalan nagapanguna si Senador Juan Ponce Enrile, si Enrile. Si Senador Juan Miguel Zubiri, mag-aksyon numero 1, subong 60% yan mo. Nagasunod siya si Bongbong Marcos. Ba, parte ng mga tao, no? Pangatlo dire, amo pa niyo si Alan Peter Cayetano. Action firing line. Para sa senador niya ha, kag pang-apat dire, mga kaksyon, amo si Inday Sara Duterte. Ara sa pang-apat ha. Nakasulod balik naman si Cheese Escudero, si Ping Lacson, Wen Gatchalian, Riza Ontiveros, Loren Ligarda, araman si Bam Aquino, JV Ejercito, kag Gringo Hunasa, naman yung top 12 subong. Apat lang di sila incumbent nga nakasulod. Mostly sa ila, mga nagliligad nga mga senador. Action firing line. Hambal sang kilala ko daw sila man agyapon action bray no. Lingkoti sila naman lang ginintagiya sa pungsod Pilipinas siguro. Action Brian Borden. Action firing line. Oo, galing kitingin survey mo malan niya mga tao mo ang ibanda nga may naghahana ka nagatikang man daway mamadalahig guro ang ngalan amo na nga di makitaan. Oo, pero solo survey lingaw-lingaw guro nila para mayara lang sila sang ipakita sa publiko. Action firing line. Hindi mo kita imo da nga mo na ning performance mo ni Cayetano da sa Kongreso sa lower house. Pang-apat pa siya gani iya ho. Sa ibang nga balita, update kita sa COVID-19 sa Pilipinas. As of today, may ara na sang 334,770,000. Ano man nga akon na panglawag doon di amo ha. 334,770 ang positive na nga COVID-19. Ang bag-o subong adlaw 2,996 nagabalik sa kao. Ang aktibo 53,311 kag ang naka-recover 275,307. Patay nagdangat na sa 6,152. Action firing line. Nagahulat-hulat pa ako sang update naton diri sa syudad sa Bacolod mga ka-action today. Kaya nga kahapon ka good news gito kahapon mo. Kaya ang Bacolod kahapon may 6 lang action an. Kahapon 6 lang ang positive. Kag ang Negros Occidental 27. Action firing line. So do ka good news for us mga ka-action kay nagaamat-amat na gid man siya nubo. Pero suliton ta pagkatapos sining swab testing sang aton sining nga mga vendors diri sa Bacolod. Dili tayo mabalaan kung magsaka na naman ulit o kung hindi. Again, mga muyo kita, kaya tinagabalalakal kita sa merkado, mga muyo kita nga puro lang tanan negative ang ining mga gin-swab test mga ka-action. Action firing line. La 7:32 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, diri kita balik sa lokal mga ka-action. Tatlo ka topiko. Ang aton sini ay karong gali dugay-dugay may ara kita sang interviewhon nga isa ka abogado sang probinsya nga ini siya ang nalakip sa termination pero dadugay na ni siya nga abogado dira no si attorney Ernie Magaspag no karon dugay-dugay maapalayag lang siya sa iya sini nga bahin kun nga agin terminate ini siya kagano giblang pinakadalom nga istorya sa iya sini nga bahin. Karonan ta na, unahon ko lang kay kabalo ka balantayan ini buwas nga adlaw sining nasambit iya nga swab testing mga ka-action diri sa syudad sang Bacolod. Today, si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nagpagwa sang executive order una to daw hindi pa naton gid masigurado kung anong sitwasyon sining swab testing nga ini. May mga nagahambal from the city of Bacolod like Councilor o like Executive Assistant Ernie Pineda nga hindi mandatory ang pagkuha sang swab testing nga ini. The same man also sa kay City Administrator M. Ang
pero dapat mapaswab test kagid iya. Bisan hindi siya mandatory mga kaaksyon before, pero kung wala ka nagpaswab test, hindi ka matagaan sang card, nga ang card amo na magaserbi iya nga liabe agod makabukas ikaw sang imo sini nga tiyangge. Tidaw mandatory man sa gyapon kay kung way ka nakapaswab test hindi ka ka-open mo. Meaning daw mandatory paswab test ka para ka-open ka. Today, ginpakamaayon ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga magpagwa sang Executive Order number 66 mga kaaksyon, an order to conduct mandatory na gidyo surveillance testing sa mga vendors in 3 major public markets: Central Market, Burgos Market and Libertad Market in Bacolod City mga kaaksyon. So wala sang may makabalibad sini mandatory na gid mo, no? So kon mandatory ini, kamo subong nga naga-monitor dira preparar sang inyo mga ilong kag buwas nga adlaw. Action firing line. Now, ano ba lang stand diri ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. mga kaaksyon? So nagligad to ang interview naton diri sa iya with Action Art Tayhupon nga inang pabor siya sining swab testing nga ini. Pero tani hindi lang mandatory. Action firing line. Amo nang iya sini nga palayag mga kaaksyon. Tilan tawon tabi abi ini abe. Kung anong iya sini nga tikang regarding sini, pamangkuton taman kay Councilor Gamboa kung satisfied na siya sa ang ginpagwa sang syudad nga may nabilin pa ang 119 million pesos nga pundo para sa Bacolod gikan sa national da sobra 20 milyones pa kay siya gining nagpanghalukay daw nga dapat i-audit gid gipabalos publiko may sobra pa bala kung why na. Action firing line. Kag pamangkuton taman kung ano ang iya nga tindog sining backtrack. I understand sa first na pag-present sining backtrack nga ini, si Councilor Gamboa nag-vote affirmative, nagpabor ini siya. Pero subong daw may nakitaan siya nga daw kadamo gali sang gusot sini. Online sa firing line. We have on the line Councilor John Gamboa, sir. Good evening. Maying gabi, Action Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, maying gabi. Salamat gid sa time, sir. Pisar nga medyo masako ka left and right ang imo sining lakat subong adlaw, no? Oo. Aha. Kay daw north to south subong kabalo ka na ko din ko kabati. Yes, sir. Sir, una nga issue, sir. Una-una kay daw dirigid to una, ini balang ginapangita mo nagligad nga funds. Pondo for Bacolod, 119 million. So, do ginapa-audit mo ni, gusto mo ipagwa initially sang City Bacolod. Kung di na nagastuhan sini, may sobra pa bala, may harap patahikuton dra anong sitwasyon. Last days, bilaka days na kaligad, may ginpagwa sila more than 20 million pesos. So, are you satisfied na, sir, nga ginpakita nila ini? ang matudtuod siling tang liquidation report, inablaya ang detalyado nga breakdown. Nga kung sa diin makita naton ang itemized nga listahan sang programa. Yes. Suppliers, number of units, ang ginakustaran sina. Puti kang padala nila sa amon general lump sum nga report. So wala gid ikaw may makuha nga dita kuan abi nga impormasyon. Useless para sa akon kay tungod nga ang ginakuha ina naton Action Brian. Ang ina nga report para lang ma-evaluate naton, ma-analisar naton in terms of database decisions sa sangguniang panglungsod. Kumo limitado kayo ang pundo, makita naton kung diin pagid ang butangan naton sang nakakaigo nga pundo. Si kung hindi ato ya detalyado kayo nga makita naton ang corresponding items or mga merchandise nga ginpamakal naton, no? Wala kita sang may mangpan sang sena nga report. Wala kita dangpan man. We have nothing to achieve. Kay kaming ang kunsiya, ang sangguniang panlungsod, gina-analisar namon mo. Muna ako nga pangayo na namon kay tungod nga importante na sa amon nga mga decision making sa ulihi. Kung magpangabay sa liwat ang aton nga executive sang dugang pagid nga pundo. Nan.
Ti wala gid. Aha. So ato sir pagpagwa nila daw hindi ka kontento gid kulang gid katama para sa imo. Well, in fact gani hindi lang ako kundi ginupdan sang tanan-tanan nga mga konsehal. Nagpasar kami sang isa ka resolusyon unanimous nga papangayuan gid sang isa ka detalyado nga breakdown ang amo nga liquidation report. Kay kung tulo kung mo wala ka gid yadang pan sang ina nga report. Ako baga daw ariho ang sobra sang 100 pesos so may 20 pa di do amo na nablaw. Oo, kag kung magsiling kita gani niya lamsam inablang nga butangan nato na nga medical supplies. Amo ni nahan. Ti wala mo gin breakdown kung ano ini nga mga medical supplies ang ginpamakal nyo. Na natublang nagligad man nga supplemental budget nga ginpangabay sa aton sang aton nga alkalde. Nadumduman mo to Sir Brian nga makita naton niya ang item, number of items. Ano nga item sa medical supplies ara to dito face shield. Sa pinakasimple nga paghangop sir kung nangumpra ka sa Libertad Market paglista sang manong bakal tangkong pulo ka pisos. Amo na gabugo sa lingon mo tani sir, luy 5 ka pisos. Yes. Na dapat ay timais gid dapat no balaan nga di nagkadto ini. So wala ina yan natabo. Yes sir, wala ina natabo. So ito unanimous resolution ato ha nga ginapabalik kag tagaan gid kita sang isa ka detalyado nga breakdown. Sang among liquidation report. Pinadismaya man gani ang tawo nung nakita nila to. They were very very disappointed. May gahambal to nga te ara na gambuwang ginapangita mo. Gali kay do palagpat man to gali gyapon man. Yes. Yes sir. Sige dira lang ko do ka kwan sa ako ni Chimpo sir ikaduha nga issue sir. Nagpagwa na gid si Mayor Bing Linardia sang executive power. Of course gingamit niya sining power bilang executive or mayor sa Bacolod sa mandatory nga ini nga swab testing buwas nga adlaw. In fact nga nagaprepare sila siguro para buwas. Anong reaction mo diri sir kiti mandatory na before bati ko si mo daw hindi ka gid gusto sina? Well, ang isa kang ginapamangkot ko di niya naging kuha ang ina nga power. Kay sa akong nahibalan gintagaan nila sang gintagaan nila si mayor sang emergency authority o kon extra power sa isa ka ordinansya. Pero ang naghambal atoya nga ginatagaan nila ang mayor to conduct massive RT-PCR swab test in the city. Wala atoya na kuan na butang nga mandatory. Okay, so I don't know kung di niya naging kuha. Ang ako niya nga limbalan nga kumo nga ang ina nga merkado, public markets na ton, ginapanagian sa syudad. May diretso kag may deber sila. Nga palinon kag pasarhan ang isa ka establishmento da o kon kiosk kung hindi nila kung wala hindi sila magpatuman sang amon nga gusto. Well, yes, amoy nang ginatindugan nila because nga pribiliyo mo lang nang ginatag namon sa inyo. Kung hindi ka mo magsunod sa gusto. Amo man lang pagtanaw nila sa mga private companies, private malls. Kami maset sang guideline kay kami nang nagapanagiya. So kung hindi niyo na ipagsundon, magwa lang kamo di, pangita lang kamo sa lugar basta hindi lang di. Amo man ina banwa ang ginapaintindi nila sa aton nga mga pobre nga mga vendors. Okay, amon ini ha, kaming tagiya sini, kundi kamo ya magsugot, wa lang kamo ya pangita lang kamo ya sa inyo palangitan-an basta hindi lang di. Na isa ay nakadako nga pamangkot man akay katatlo. Kita sa gobyerno Sir Brian dapat general application kung magpamando bala ikaw dapat hindi ka selective or hindi discriminatory. Amo na ang ginangambal sa aton nga mga vendors. Nga ako magsiling kita merkado sakop ang bilog nga merkado pati na ang mga baligyan nga ang ginapanigyahan sang pribado, di ba? When we talk of the Libertad Market, we are talking of the whole Libertad Market. Okay, pag intindi ko, di ba may arata na sa mga private buildings, edipisyo, yang may nagabaligya man to. So meaning, why to sila yan nadala sining swab test, kundi alone lang sa sulod sa merkado, owned by the city of Bacolod. Lang. Yes, kundi selective ikaw, discriminatory ikaw. Di na sila mga vendors man na. Expose man na sila sir sa kwan, sa tao man. Kundi ginausar mo siling ko ang poder, ang gaho mo sa sining nga mga kaluluoy nga mga vendors kay kumo ikaw tagiya sina. Abi ko gani sa lalamat tanan-tanan basta nagabaligya kada siyan atong sila iba na gani mga nabalang nagabukad bukad nag piod lang dabla sir. Yes.
Oo. Because dapat general application, kung hindi mo pag-general apply, kung hindi na lang, kay magsiling kita gani yung market. Aha. We are talking of the whole area. Kag hindi ko magsiling kita yung mga vendors o malugbaligya dira. Tanan-tanan nasakop na. Hindi lang yan ang tulukon mo. Kag ipiguson mo o kung frontieryahon mo lang yan, ang imo lang yan ginasakupan nga nagasalig sa imo. Okay. Nan. Oh, okay. Dakoy na nga violation para sa akon. Kag ikapat, nga katatlo na to, ikaapat banwa, Aha. ginisdan nila nga siling nila, anong tawag nila sa aton, surveillance testing. Oh, surveillance ang tawag siniha. Aha. Oo, kung tulukon mo, Sir Brian, ang bagong DOH circular, Aha. kuan man gani ni gintindugan man gani ni gin-uphold sa Supreme Court nga ang mass testing applies only sa mga pilan naton ka mga sa mga pilan naton ka mga utod, ilibin na gid inisiling nila ang may nagapakita na sang sintomas. Kag ato kuan nila, ginsulat nila ang mga healthcare, amo na ang emphasis-ta, mga healthcare workers ta, mga frontliners ta, kaya ato na sila to yan nagaatubang sa mga pasyente, prone ini sila nga dakpon sila sang among virus. Kay siling sang atong gobyerno, wala kita sang supisyente nga pundo nga ang tanan-tanan ipa-mass testing ta. So nagsiling sila nga ang unahon nato nga i-testingan o i-mass testing o kung tagaan sang swab testing, amo ini ang mga nagahatag na kag nagapakita na nga daan sang simptomas. Otherwise, siling nila, it will just be a waste of government funds. Diba si damo kwartang bakolod di serya? Hindi naton gani madamahang pan, hindi naton bala kuan ini. As early as 2 months ago, may nagpalapit na sa amon sa Sangguniang Paglungsod, grupo sa mga urban poor. Tigin balibaran namon because siling namon nga hindi masarangan sang gobyerno. Ti ang naghambal na gidya subong ang DOH nga mo ni ha. Hindi na siya siling mandatory, hindi na siya massive. Kundi unahon nato niya inilang nagapakita simptomas kay kanugon sang balo ka kung magpositibo ka, hindi man lang ikaw ya ang iswab test, automatic ang bilog mo mapamilya kuan man na. Pating upod mo da nga nagabaligya. Yes, ito paray ka mo damo. Nan. Ti kung siling kaabing buhay ka nagakita sang sintomas, kundi siling nila hindi masarangan sang gobyerno. Kay wala kita sang supisyente nga pundo nga ang tanan-tanan nga Pilipino nga gusto nga ngayo sang free swab testing, tagaan ta. Hindi. Amo na inisubong mo unta. Nan, ang may sintomas lang, amo lang na ang i-swab testing ta. Kag ang mga sunod nga mga grupo nga kung sa diin expose sila, kag ang mga highly vulnerable nga mga sektor, amo ining mga tigulang. Nan, hindi tanan-tanan tingin nga to nya tanawa. Hindi mandatory yan nila, pati na gani ang wala ya simptomas, pati na yan nga wala ya sa may ginabatsyag. Kuhaan pa nila. Asymptomatic BSRB mo. Yes, tikit balo ka. Ang isa ka siling ko na gani sa pagtililipon ko man sa mga ibang nga doctors, mas maayo pa. Kundi may presyoning swab testing, Sir Brian mo. Pila ni gani sir ang kada isa? Tag 5,000 na siling nila nga pwede mo na asukton tong nasyonal. Kumahal guli ba? Kamahal. Maara na siya train sa 3,000 to 5,000. But in any case, I was told nga siling nila 5,000. Butan tabi sir, 5,000. Sir, pila gani yung swab test? I understand daw ara sa 2,500 sir mo? Diri sa Bacolod, buwas? So sa 2,500, that is kung mag 2,500 ang aton nga swab testing sa aton nga mga vendors, that's 5,000. That is a budget of 12.5 million pesos. Yes, 12.5 million siya. Tigi pundo naman na. Kwarta naman ina. Ti siling sang ang mas maayo pa gani siling sang doktor sa aton amoy ni. Sang kita kan sa mga gasto kita 5,000. Mas maayo pa siling nila nga i-self-quarantine na lang naton sila. Kay balo ka ang virus, nagadula, kag madula man lang siya sa fade out man lang. Sa fade out man lang siya mo, unless nga may salayluhan siya, kay mangita na siya host.
malumpat din na siya, kung mapatay na siya, mangita na siya sa layluhan naman. Kag kon ging quarantine abi, self-quarantine abi kon daw lalagid sitwasyon mo kwaon kag idalon sa ospital no? Damo na. Amo na. Isa pa gid na punto, Brian, masulod ako da. Di amo na siling nila. Mas gustoon pa nila mag self-quarantine kay ti madula man lang siya mo. Ikuan lang siya, i-studyuhan siya kung yan may simptomas o kung may ara o kung wala. But kung may ara gid man siya, mapatay lang na siya sa sulod sa 14 días. Mas maayo pa. Sang mag-swab test kag maggasto ang gobyerno 5,000. Kung ihatag na lang na binato ng 5,000 sa pamilya ya, i-quarantine na lang naton siya. 14 days to 30 days, oo. Mas gustoon pag sa pamilya nga ang ina nga gasto sang swab testing, ihatag na lang sa pamilya. May punto, di ba? Correct man, oo. Nga siling naton nga total ma-quarantine man ko. Ti kung magasto na lang ko swab test, mapa-self-quarantine na lang ko, ihatag na lang ng 5,000 nga gasto nyo sa swab test sa pamilya ko. So matabo sini, ang aton humhaom na ning 2,500 kay tatlo ka merkado ni. Gasto kita 12.5 million pesos, and if may nagpositive tagaan pag inaayuda sang city, another gasto na naman. Now, amoy ni siya, Sir Brian. Ang hambal sa aton sa mga manugbaligya inada. Kag amo lang hambal ko sila. Nga antes kamo magpa-swab test, i-demand nyo sa atong gobyerno, mo ning sulat nila sa amon gin-endorse ato kay mayor. I-demand naton sa gobyerno nga kung i-quarantine kita, dapat tagaan gid ayuda kag sustiniron gid sang gobyerno ang aton pamilya. Kiti madulaan kita bramo. Yes. I-quarantine kita mo. Nan. Kadua, you demand because responsibilidad na sa gobyerno, ha? Hindi na sila nga optional na para sa gobyerno pa, no. It is responsibilidad na sa gobyerno. Kadua, kung mananglitan siling naton nga nagpositibo ikaw, we demand from the government nga isaylo kita sa isa ka medical isolation facility kag bunglon kita nila. Hindi nila kita pagpabayaan. At bunglon kita nila kay pamangkot nga dako nga pamangkot, Sir Brian. Ara na bala kita medical isolation facility o kung wala pa? Isolation facility na sa may Alihis, 32 rooms to, bag-o. Wala pa bala na turnover? Away pa, yes, way pa. Wala pa. Now, ang pamangkot, may bulutangan kita ini sa ila kung mananglitan nga magpositibo sila nga kompleto ang medical equipments, may bulong sila kag hindi lang siling ko paracetamol kag vitamin C ang painom naton sa ila. May ICU beds na bala ni sila kag may ara bala kita nga mga doktor standby or nurses or frontliners nga magatipan kag magbulong sa ila. Kay kung wala man lang banwa, trust me, waste of money ini kag manging palpak man ini nga sahi sang proseso nga mando nila sa aton. Kay example, ato lang nagmas testing sila nga mga sobra 4,000. Ang 531 din nato nila ginpamutang. Wala. Ginpamutang lang ato nilang iban sa ila sa aton dito sa may eskwelahan. Ti quarantine facility na yan, hindi niya bulunglan. Pero may nagalalayo naman sila guro, sir? Pati mo muna nabalan. Naglapta pagid gani. Kay kabalo ka ang ilato nga kwan nga kon hindi man lang severe ang imo nga situation, dira ka lang yan sa quarantine facility. Pero kon daw lain gid kwaon kayo dalon sa hospital ay para kwan kagid mapukusan kagid sa medical Dira kami naglalis ni General Sibolyos. Kay hindi mo mabalis, hindi mo bala, you cannot interchangeably. Inang siling tabla nga hindi pwede nga ang aton definition sang sang quarantine kag isolation isa lang. Hindi naton i-confuse ang lawas kay ang quarantine facility karon ko ni Sir Brian para lang ina sa mga suspitsado kag mga probable patients nga ginahulat pa naton ang ilang nga swab test results. Hindi positive. Hindi pa positive kay ginahulat pa naton mo. Ay kon positive ka, saylo kagid ya. Automatic. Manglaton ka na sa mga tupad-tupad mo da. Yes. Hindi bala mga LSI, mga OFWs, hindi bala ginabutang na naton anay sa quarantine facility nga samtang ginahulat ini nila ang swab test results nila. Pero kung kumpirmado ka na ganiya,
Isaylo ka gid ya either mild, moderate or severe. Kay positibo ka na gani. Isaylo ka gid ya sa kag i-confine ka gid yan naton namon sa isa ka medical isolation facility nga kumpleto sa ICU beds, sufficienting equipments kag PPEs, available ang aton nga mga medicines para sa mga positive COVID-19 patients. Tapos may ara kita nga mga medical specialist, trained personnel inada. Ang hambal gani nila dapat pressurize pa gani dapat ang kwarto para ang aton nga mga health workers hindi man malatnan. Malatnan, yes, correct na. Nan. Hindi mo na iya masiling nga ang quarantine facility is the same sang isa ka ginatawag naton nga medical isolation facility. May ara bala kitas na subong o kun wala. Wala. Hospital lang gid aton di regional hospital nga hindi ba gani kabantay pasyente mga overwhelmed. Why na sa may mabaton banwa sa isa ka COVID pagkado ka pa why ka pa balo ka sa mga private hospital may ara ka dapat 200,000. Pinakanubo na deposito mo na nga daan sa ila kay bagay mga galastuhon sila dayon mo. Nan. Di may ara bala mga pigado ta nga mga indigent ing mga vendors ta may ara bala sila ning mga deposito sa aton nga mga hospital private 200,000 pati kung mag regional hospital ka overwhelmed man sila. Yes. Nan kundi makaluluoy banwa ang aton nga mga pigado naton nga mga vendors kag of course hindi gid naton siling kung matipan kag ikatatlo manging palpak lang sa ulihin ni. Gasto lang ini. Waste of money lang ini. Amo na kun nga ginaopiniran ini naton kay tungod wala sang insakto nga sistema kag proseso. Amo nang ginapangayo sa aton nga mga vendors sa ila sulat kay mayor nga nag-agi sang amon sang nagligad nga Wednesday tagai kami anay balay guidelines. Guidelines. Wala. So lauman tani kay syempre buwas matigayon na gining swab test nga ini. Lauman naton nga kung sino man nagpositive dira ibutang sa husto nga facilities kag kon ayuda paghahambalan dapat i-provide man sang city para mangin plastado ini tanan councilor. Amo na lang naton is correct banwa. Kay nga otherwise malagyo kag sa malagyo inada. Kay tungod nga nung imuon mo mapa-quarantine ka to o kung mapa-isolate ka to kabataan mo gutom. Correct na. Nan kung magsiling man amo na kun nga failure ini banwa kung hindi pagsustineron sang gobyerno ang ginatawag nato nga social protection. Kay nga biskan ikaw mismo pigado ka you live kuan ka hirimedyo general ka no adlaw-adlaw ang imo nga pangitan-an kaon mo sa kabataan mo kag sa pamilya mo biskan pagani nga magbinutig ka mabutig ka Yes, correct na. Nga positive kundi negative ko. O kang magsiling kasi nutong imo na hilabilo kahit nagpositibo ka sa imong testing. Why man? Kahit kung naginabatsyag ka abi nga simptomas, hindi ka magpabalo sa employer mo nga nagalupot ka nga mapabalo ko kay kundi santiyon niya kuya kag di ako ipapapograhon ka 30 dias kundi mabinutig ka. Ginahulat ko ni counselor nga basi mahuna-hunaan mo counselor blang ikaw magpagwa sa resolution o maduso resolution nga pa swab test mabiyang tanan nga mga opisyal sa Bacolod kag mga empleyado. Di mo nangamba sa mga vendor sa akon. Siling yan kamon di konsyal wala pa ibin kami na matyan di mo. Ara pa yung mga kubdanan nyo sa NGC pila na kamutong na matyan. Tuod no. Pero salamat lang gid kay way na ginadungagan to. Pasalamat. Yes. Of course. Di mo na bla ang amo na bla kung guys abla nagakuan man ang ila bla kay ila ni palang abuyan mo. You know what? The right to life, the right to work, the right to livelihood, the right to earn money as against nga sa sini nga away bala. Sang pandemya dira na nagaagaw kag nagabungguan nay banwa tan siling nila mas maayo pa nga mapatay ako sa COVID sa mamatay ako sa gutom. Which is correct. Grabe no. Kita mo? Sir Brian, mas maayo pa siling namon kung siya nga mapatay kami sa COVID sang sa mabatay kami sa gutom. Amo nang prinsipyo sang tawo nga hindi sa gusto magutman pamilya niya. Yes. Di way ni niya kita sa aton gobyerno. Wala gid ini banwa nakita kag gintun-an sa aton gobyerno kundi ang ilalang niya basta lang mandatory total amon man na. Wala ka mo diya poder. Kung gusto niyo yang hindi ka mo magsunod sa amon, guwa ka mo de. Pangita ka mo ya sa inyo palangitan kung gusto nyo. Basta hindi de. Imo sir nga advice sa mga vendors naton abi kay hindi na lang ko tayo magtalakay sa isa pagiging show medyo lang alang oras ko. Ang imo advice sa mga vendors para buwas sa Sir Councilor sir? Well, without this assurance coming from the local government
Ako gasiling ako sa ila nga mapaswab test kita kay isa hindi ka punto nga ginraise ko nga dapat ang gobyerno ta mag-conduct mass at testing sa mga 61 ka barangay sa lang nga daan ganing area nila eh. Siling ko nga diri ka muya sa merkado man kiti sektor iniya by vendors by sector no. The ideal siling ko nga mag-conduct ang gobyerno ta sang swab testing massive by barangay. Hindi ya by sectoral kundi by area. Kaya ma-identify mo yan mo, ma-quarantine mo dayon, selective quarantine kung nakita na to na nagpositibo, random mass testing. Hindi mo mapasara ang inaangalye. Hindi ang bilog. Ang boto nga, titi nga, balo ka, Brian, ining merkado, ang tao, guwasulod mo. Di paano mo ni makuha bala siling na to ng kwan, ang kwan bala, kundi ang purpose, ano bala ang purpose sang mass testing para ma-evaluate natin ang case doubling rate. Inablang actual infected na tao. Di paano mo makuha ang actual infected sang tao kay guwasulod ang tao datag transient. Yes. Kundi pinalagpat. Gasto lang na banwa, gasto lang na sang pundo sa kung kaban sa atong gobyerno. Kung diri kita yamal siling nga makukuha kita sang case doubling rate. Kaya ang purpose natin, makuha natin mo, ma-strategize ba yun natin kung din kita anay, kundi ang ako niyang ginambal, unahon tabi ang mga barangay. Ang mga barangay, ato lang damo-damo cases of COVID-19? Sir Councilor? Singkang. Councilor? Yes. Dali lang gid, standby lang Councilor. May i-replay lang ko nga commercial, dali lang gid. Yes sir, yes sir. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy, now in the Philippines. Ang Bear Brand may pack o na doble pack. Mas barato sa 2 pesos versus swak sa bagong Bear Brand doble pack. Bago, Bear Brand Doble Pack. Mas barato sang 2 pesos versus suggested retail price of 2 glasses sang swak. Pang 2 ka baso na, 18 pesos lang. Bakal na sa suking at tsindahan. Ang Bear Brand may pack o na doble pack. Mas barato sa 2 pesos versus swak sa bagong Bear Brand doble pack. 18 pesos is the suggested promo price. Savings based on suggested retail price of 2 glasses of Bear Brand Swak. Promo runs until May 1, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 0569, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bear Brand powdered milk. Tibay mas abot kaya na, mag Bear Brand araw-araw. Isa ka pahibalo nga serbisyo publiko sang Safeguard. Ang pirmi kag husto nga pagpanghinaw sang kamot sang habon kag tubig ang isa sa una nga depensa kontra sa paglaptas sang tanan nga balatian. Labaw gid sa panahon naton karon, hindi pagkalimti nga manghinaw sang kamot pirmi sang habon kag tubig. Agod magpabilin nga protektado ka kag ang imo man pamilya. Kayuha ang pagpanghinaw sang mga kamot kag andami ang kaugalingon. Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Action Firing Line. Last 8 on Action Radio Philippine Standard Time. Balikan natin si Councilor Gamboa, sir. Hello, sir. Yes, Sir Brian. Dito na ta sa mga barangay to, sir, dapat dito ay swab test. Ano, sir? Go ahead. Yes, balo ka, Brian. As early as April, nagpabalon ako yung daan sa Sangguniang Panglungsod nga makandak kita sang massive random swab testing sa aton tanan-tanan nga 61 barangays. No? Unahon naton ang may mga simptomas nga probable abing suspect sang sining nga COVID kag i-classify naton ini sila as suspect, probable kag confirmed. Nga ang nagsiling ako barangay kay tungod nga ang barangay Action Brian apos nga i-mass testing naton kag tapos nga i-isolate apos dayon naton ma-trace up nga kung magsiling kita by area kita kung ang nangadalan kundi selective kung may makita kita damo nga mga positibo kundi mapasarata o porok subdivision community na katapos sila naton pagkatapos testing kundi ma-detect dayon naton ma-isolate naton dayon sila ma-treat naton dayon kag ma-trace dayon dasig pero kung ang isa ka lugar like ining merkado nga ang tao guwa sulod
International tao day. International ang tao. Paano mo ini sila pangitaon? Paano mo ini sila i-trace up? Kung kaysa may nagabakal pa na nagapuli, patuglis kan dunay kagaban kalanang? Yes. Hindi. Wala ikaw. Hindi kita ka-evaluate. Hindi mo bala makita ang case nga, anong tawag nila? Case doubling rate. Binabalang actual infected. Kag hindi natin makontain gila yun. Kaya ito mo ng siling ko, ang tao guwa sulod. Pero kung barangay kita, unahon na to ng the most number of cases ng barangay. Nabambalan na to ng singkang numero 1. Ang Takuling nag-second, ang third, ang Villamonte, Estepania, Mansilingan, and so forth and so on. Kundi apo sa aton, pangitaon, amo na siling ko, balik kita, testing, isolation, tapos treatment, at tracing. Na sa merkado, ginahalitan lang naton ang aton ng mga pobre nga mga vendors. Ikaduwa, usik kag uyang lang ina sang kwarta sang aton gobyerno. Failure na banway rest, I tell you, manging isa lang ina ka failure nga proseso kung sahi sang pangita abi sa aton nga mga positive. Balo ka mo nimo kung mag-testing ikaw, dason nga adlaw hindi posible nga latnan ka. Useless. Di ba? Biskan mag-testing ka subong, ang testing banwa is only good for a day. But the following day, there is no assurance nga hindi kaya latnan sang iban naman. Siyempre, in other words, sa sinanga kantidad nga pundo nga gasto naton, hindi ina iya efficient, kag hindi ina iya epektibo. Waste of money. Within 24 hours, magwa ko ng result. So, pagkagwa sa result nga negative ka, so magwa ka naman. Latnan. Latnan ka. Latnan ka naman, abe. Nan. Kuha mo, amo nang siling ko, ang siling tabla nga, ang ini nga proseso, ang ginaduso sa aton gobyerno subong, is an inefficient, ineffective. Kagtuman ka mahal o kung kagastuso nga wala gid ina banwa nga idulot sa nga benepisyo para sa aton. Trust me. At least tonight may ara kita nakuha additional nga mga inputs regarding sining mga kaangay sining nga butang involved diri government money. 12. Yes. Oo. Balo ka i-remember nga si DND, National Defense Secretary, naghambal nga may panindugan nga ini nga pangsahi nga pagkuha abe massive is only a waste of money, government funds. So may aragid kita ya diretso nga punggan ina because that is only a wasteful misuse of public funds. Nan, ang unang hambalya. Wasteful misuse of public funds. So may diretso gid kita yang usisaon ina kag punggan ina. Kay ti nugon sang kwarta banwa sang ginagasto sang aton gobyerno sinada nga wala gid kita sang may makita bilang nga output. Output. Ay tunok kung ano nga output ang ginahulat nila kung nabibutangan tang nga positibo ka, ano nga output ang makuha nyo? How can you evaluate the case doubling rate kung amoy na nga sahi sang tawo nga nagagawa sulod inada? Hindi nyo man mamonitor sa ulihi kung sino nga tawo da sa ulihi ang pang i-isolate nyo liwat kag i-trace up nyo. Kag importante banwa wala kita sang pasilidad nga magasalo sa ingi nga mga tawo mananglitan nga magpositibo sila. Sige, bantayan tani Boss Councilor, manilagi kita sa sitwasyon kaysa nang balinaton basi may ara liwat sa magrally protesta na naman. Batok sining swab testing ini. Salamat. I will be there, banwa. I will be there. Maupot ako sila. Okay. Kaya ining ginapangayo nila, legitimate nag-agi ni sa amon sa regular session namon balo kang ginubran nila. Although I would like to take up the issue and then make a personal stand, kami mga konsihal gusto ko tani nga anong tingdog naton di gusto nila ya nga ihaboy gidya kay mayor ang ini nga issue and let him decide. Ti siling ko sobra naman na kayo nga kita opisyalista hindi tayo magpanindugan sa sining issue pero sa buwas yang adlaw may panindugan niya si Wilson Gamboa Jr. Diin ka boss kay makadto kami to? Libertad. Ano oras? Ano oras sir? Alas 7 sa ngaga. Sige. Kita. Hindi ba, sir? Konsihal, mga opisyalis kami, dapat may panindugan kami sa sining issue. Yes. Kag ang ini nga mga reklamo, nag-agi ni Samon. Ang ginubrayan namon, ginaboy namon niya sa mayor, o mayor, ikaw na naya sabat ang ilang reklamo. Pero sa sining nga bagay, may panindugan niya si Konsihal Gamboa. Kag buwasa, digin magkalimot sa imong face mask kag face shield, kay damo balagid gabantay sa imo ginalitratuhan nga wani siya face mask man.
Hindi, pinawag ko lang na pa'y dalom. Kitiga diskurso ko. Aga diskurso ka. Para, what? Kung gagakwan ako, ga-observe ako yung social distancing. Amo na lang na gina-issue, subong si Imo, hindi sa Christmas man. Wala na sang ibang tapos. Sige lang, kompleto May ara akong face mask, may face shield na. May ara, balasang ginaduso. May pahamot. May ordinansa, subong lang ginaduso si Councilor Archie Archie Baribar nga dapat mandatory man ang face shield. So dapat mag-quality kita, mag-obey kita sini. Councilor, salamat. May gabi, mabuhay ka, sir. Good luck. Well, salamat man na Sir Brian kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi kag madamo salamat. Yes, sir. Action Firing Line. There you have it, mga ka-action. Councilor Wilson Gamboa Jr. sa Bacolod. Action Firing Line. Bantayan tiri buwas sa nung sitwasyon. Diri makadto ta siya kuno aga pa kabalokining swab testing nga ini. Nahaluan na ni sa mga pamulitika diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. May nagaginawa na din nga mga behind the scene nga mga ngalan mo. Galing hindi ko yung mag-mention diri kung sino nga mga ngalan nagaginawa. Dira mabasa tada sa mga social media. Binalbalanay subong sa social media sa mga trolls dira malingaw ka pro. Action Firing Line. May mga trolls na ka mga isog, ka mga dasig, may mga names sa ginapang name drop ini sila dira. So kita diri without kwan guro, mga resource gid nga maka-mention silang names daw di man tay mag-mention sila. Action Firing Line. Wala ton tagid iya, no? Sige, last 8:09 Action Radio Philippine Standard Time. Arte nga mga reactions sa mga aton sa nga pagpangalagad. Una nga bolyada sa aton sa nga pagpangalagad dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon. Ini pampabakod sang aton immune system. Plus maging maka-aksyon ang Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape nga may sang Vitamin D3. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines kag kwan ini imported ginpaagi sa insakto kagusto nga pagtuon before gindala sa merkado mga ka-aksyon. Diri sa Pilipinas, mabakal sa bisan dila nga butika sa Bacolod, Negros or magbisita sa ila sining nga klinika sa GA Stephen Building Lacson Street o diri sa Burgos Lacson Street sa Bacolod mga ka-aksyon. Libreng consultation sa mga medical doctors. Action Brian Borden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, i-check ta ni Abi ang isa ka abogado nag-ibual mano dira sa probinsya matapos ang terminate ini siya. Action Firing Line. Karon dugay-dugay dira lang kamo sa aton sini nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga utod naton yung naga-monitor. Dalagid lang. Okay, arena. Si Leonila Magaspag naga-monitor sining tiniyon. Dao mo ning akon ng interviewon karon dugay attorney Magaspag. Ano to apelyido ni attorney gani man? Oo. Dalagid Oo, mo gintuod do. Pamilya. Si Piper Pursley, dire lang niya si Sir Wilson sa Bacolod na nahimo. Uy, nauto, di na to. Si Jose Marti Gostilo, ganim na Sir Brian, ginatamyaw kong gigali ang pinalangga ko nga tatay, ay gakadula ho. Oh. Daligid lang. Kay kahuluya, na karoon ng iban nga mga mensahe, di ta mabasa ni. Daligid lang. Leonila Tirosan, good evening, Sumbray. Nagalantaw kami sumong sa Facebook sa Alangilan. May gabi, Jocelyn Libo Dispoho Araman, Robert Castro, insakto ina Councilor Gamboa, specific items sa gina-purchase. Ang mga tao gakadlaw lang ni sa 14% merkado na kamo sa 2022. Grace Beton Cousins. Damo gidyak ka kwarta Bacolod Action Brian ang pamangkot kung diin na ang kwarta ha. Good evening Action Bri, ari naman kami naga-monitor sa Charito Heights, maulanon nga panahon Action Bri. Mangkot lang kung may bagyo, waaya, balihabagat ina siya. Insakto kagin Councilor Gamboa, halin kay Joseph Himoya. Si Eddie Jones Kalinaw naga-monitor man, agre kagawad Wilson Gamboa. Bings Kidagumboy, good evening Action Brian, mangkot lang ko kung pilagin ang total sang COVID positive sa barangay Mang Hanoy La Castillana man. Kay wala man gina-update ang pumuluyo kung pila na. Stay safe and God bless you always. Ipamangkot na anay ma'am. Do hindi ko gin masabat na subong.
Naga-monitor man si Piper Persley and Balnya Councilor Gamboa namangkot lang ko kay ara kada sa NGC tanan kamo halin sa mayor panaog sa mga councilor gin swab test kamo dala na ang mga empleyado sa NGC TY Grace Smithon ka sense correct gin Councilor Gamboa. Harry DC action gidayon kay kundi madayon ang swab testing sa buwas ready na i-serve ang lockdown sa October 16 kabalo na. Alex Fuentes taga-monitor man. Romel Laurenio amo gid ang pinakamalain kay kung positive walan man sang may ginhatag nga bulong. Si Bry Malone Martin. Action Bry, good evening. Natingala gid ko ni bala kay Councilor Gamboa nga atanan na lang daw ginapangitaan niya gid diferensya da puro gid ni siya negative amo ni nga wala gid ko namian sa iya. Kag wala na ko ni gapati sa iya kay daw wala man siya gani nahatag nga bulig sa bakulod nun. Halin naman niya kay Ivo Draki Martinez. Sako kagid daw dugang palingin wala eleksyon nagpahamot na sa. Si Gary Amirila correct na ang hambal ni Sir John Gamboa man ang mga haslo kag mga buhaya wala ga panilag ang ginapanilagan nila raok sang banwa. Wilma Cabarles Action Bride nya punta subonga. Tamyaw lihog kay Ophelia Galero RC taga Isabela. Wilma sang Isabela. Salamat. Gary Armilia Liwat hindi gani katipan sang pasyente sa ospital. Di ko gin mabasa ni do sakit gini mo sir. Jewel De Roca tagaan niya. Dugang palingin si Gamboa daw mahambal naman na sa mga previous interview na nga kung sino man ang mapositive sa pupuhon gid na kagobyerno. Ang hindi kasarang na ano ni man. Dejen Jonah sakit sa ulo ang COVID palingin gid ya as in. Homer Toriano ang bakulod subong One World Government, New World Order 666. Gary Marilia ipaswab ang vendors pro ang mga nagabakal karon ano na haslo. Joel De Roca maayo na ang ginimplementar ni Mayor para malaluwas ta sa virus. Martin Aliling nagamonitor man. Raydan Velasco, good evening Sumbrayan. Good evening Councilor Correctman Council Gamboa. Marimar, good evening da. Roth Kuzawa, good evening Sumbray. Keep safe sa inyo tanan. Monitor lang kami sa Tokyo, Japan. Olive Prado Gargaritano, good evening Sumbray, watching live from KSA. Mercy Flores, iswab test ang mga vendors sa about ang nagasulod sa merkado, nagapalamakal, isip-isip lang kung may time. Councilor San Oliwat manghatag bulong antibiotic. Mangkot si Bry Malone Martin, no? Joseph Himoya magdugang pagid ni ang gutom ta kay kun magdamo ni positive lockdown naman nimo ti ano na lang ni hasta San mo na lang na ang sitwasyon sa Bacolod man. Walang uso herbs. Musta backtrack nyo? Pawasan ko na kay subong tayo gabi ma-interview ta sa mga backtrack pero kaalang-alang. April Montero Palma, good evening Sombray, monitor lang kami ni ginatamyaw ko lang gali sila ni Mama kag Papa sa Maaw, Simplicio Montero kag Marlene Montero, salamat din. Nagamonitor man si Princess Hermosora, Roth Kuzawa. Sir Brian, in fairness, may point si Councilor Wilson Gamboa. George Gargasiran, kadako sang punto ni Gamboa, mintras may COVID possible, mabalik-balik na sa tao. Biskan ano kalikaw naton kon malatnan ang isang malatnan gidna. Good evening, Action Bright. Florida Gumban Gargalicano, nagamonitor man. Action Bright may biyahe sa fast crop Bacolod to Iloilo, pagabuksan pa na nga. Mercy Flores, palakpak kay Councilor Gamboa. Dejen Juna, praktikal lang na kag realistic lang ni si Councilor Gamboa. Si Jose Johan Gay Manioso, Labugay, si Koy Napasal, Balda ka na. I love you, Mayor. Heaven, good evening. Elnora Castellano, watching live kami Action Idol. Brian Sontal Villas, to correct gin si
Councilor Wilson Gamboa, greet ko lang Castellano and Estilo family. Keep safe, Idol. God bless you and your family. Thank you. Hambal ni Bray Malon Martin, paglabugay, ubra mo. Kativer, salamat. God bless man. Veronico Santillan Manokan, correct gina kay Councilor Gamboa. Gina Galon, Pagsubiron, good evening, Exxon Brian. More power on your program. Action firing line, ginatamyaw guno yan. Si Lidjo, Pagsubiron, diri sa may South Bay, Subdivision, Bago City. Thank you. Jima Makilan, Araman. Ining poll testing sa mga vendors base ngitaan kay LGU Lusot para ma-justify ang mga expenses nila nga wala diri matidto. George Gargasiran. Jonah Garcia, good evening Sombray, good evening man sa family Baladahay, Dalompines Garcia, Hiniralaw, JN Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Salamat po watching from Tandang Sora, Quezon City. Si Millie Mels Arabanan, Labugaya, sila tanan Councilor Gamboa, na pierde gani si David Sigulayat. Rodora Shoko, good evening Sombray, greet ko lang akon amiga sa Hong Kong. Sean Pontes, salamat gid. Jose Himuya, naga-monitor man. Maria Feja Maravilla, good evening watching from Puerto Princesa, greet ko lang da si Annabel Bomban. Jonah Garcia, Sombray, mangkot lang ko, maganda gawin kasi magulang ko dira sa NSA na lockdown sa aton hasta wala pa di siya nakabalik sa Manila. Salamat, Action Bray. Hulaton tagina siya. Hulaton tagin siya na matapos. Colonel Guile, may gabi man. Happy weekend, Bandra Simo, sir. Thank you again. Si Mari Asok, abning Action Bray, ginatamyaw ko lang bata ko. Grabe tuon, bisan grabe gid kahina ang internet sang globe. Dasig manukot pero kulang sa serbisyo. Ano bagay himuon ni sila, Action Bray? At iway kita mahimo kay ang internet beyond sang control naton mo. May tadi kon si San Goku lang tanga ang power sa aton halin sir no. Internet na yan may kita mahimo sina mo. Ang muna subong nga dito si iban nga pungsod tag 20 ya ang ila sini nga antog sini telecommunications company sir no. Inablang ga supply sa internet tag 20 ya ka bilog sa aton di ahay duha smart ka globe. Ti ang tilko ining dito duway paman gani gid ka umpisa amo na yung pangatlo ti amo na nga pigaw-pigaw gid. Good evening Sombray, watching lang kami or galantaw kami sa Australia NSW si Mayap Isbister, salamat gid. Nonoy Castanida, Sombray, good PM, tani bala may update kita kada adlaw about COVID-19 para maka balumantad diin ang information department sa Bacolod. Amo nang kagabi ko nakamonitor ka sa akon, ma'am. Ay, sir. Nagambalgid ko mo nga kung tani may ara sang tagpamakba for COVID-19 update lang gid sa Bacolod. Pila bala ang positive subong? Diin nga mga barangay ang may ara sang lockdown. Karon kay ang ginmuno ko na nagabi mo pila balang NSI ta subong, pilang aporta, pilang ara sa quarantine facility, pila ang severe ta subong ara sa ospital. At least ang tao ma-aware bala, no? Sinuon ni sila inang anong trabaho nila sila, BPO bala, ara sila bala sa merkado, diin sila sa government pa employee ni sila. Actually kagabi gin topic tanan na mo. Pero thank you gid Sir Nonoy, ano gid mo no mataliwat. Mayo gid na. Rinan Trinidad, Sombray, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. May gabi mo diha, sir. Hilda Minerva, ari sa Amon, gin swab test ka gin require sila 14 days. Isolation ay abaw kaluluoy ni sa isa ka kilo bugas wala gid ayuda gobyerno. Ang hambal sa gobyerno bahala nakamot ti kaluluoy sa mga pamilya nila 14 diyas wala obra gutom promisa gobyerno sa diin. Well, magaspag Action Radio Bray, watching from La Castellana. Salamat, ma'am. Eddie Jones Kalinaw, enjoy watching Action Brian Morden from Pampanga with Nestor Bidig. To Bohol, happy listening Kalinaw family from Bacolod City. God bless, stay home gura. Bisa din Action Radio online gihapon morning till night. Basta Action Radio, God bless Brian Morden. Kamumanda. Piper Pursley, Action Brian, ang facial daw parehas ni sang gapamuyayaw, daligid lang. Sang barriers.
Paano mo suksukon ang face shield kung gahilmet ka, kag kisa galakat ka, gapalid kung naghangin, kung kisa galingin ang pananawan mo kay di ka klaro gin. Ernal Aiko. Hello, Tita Malo. Good evening, Landa. Princess Hermosura, nagamonitor man. Alex Montesa, salamat. Balikan ko karon ng ibang dugay-dugay, ha. Standby lang ka muna. Last 8:23. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:26. Ginaendorso ginaton sa inyo mga kaaksyon ang DTX
kami di sa Barangay Lag-asan, Bago City. Siging ging gali niya. Salamat gid ging. Ginatamyaw si Jodima Hidukos Relatos Family Cheng Mupada ga monitor si Buka sang pahanukoy. Oh, puro tingalan no Buka. Oh, ang yagro ning kwan kipot man no. Halan sa kay 1321. Good evening sir. Ga monitor kami di Joanne Clear kag BG Kalumanggan TY gid si Carlo Nigila. Las 8:29. Sige, no? Nagligad nga si Mana, may mga report from Capitolio Provincial nga may mga gin-terminate dira nga tawo. Like sang isa to daw bookbinder tong isa na 27 years nang niya sini nga pagpangalagad. Gin-terminate man ini siya, no? Sa mga rason nga may mga posible may na committer nga hindi maayo, no? Sa iya sini nga trabaho. Pero ano gid bala kadalom ang inisa ang iya sini nga problema. Aside from hima kaksyon, may ara pagid sang abogado, no? May ara sang abogado nga nadalahig man diri, no? Tonight, ari diri sa aton para mag-explicar sa iya sini nga side. We have on the line Attorney Ernie Magaspag, mga kaksyon, no? Kay para makabaluman ang publiko kung ano gid balang iya sini nga anatabo, no? Kung nga ang gin terminate man ini siya dira sa iya sini nga trabaho sa probinsya sang Negros Occidental. I-check nato na be. Online sa firing line. We have on the line Attorney Ernie Magaspag. Sir, good evening. Sir, una mamangkot lang kita anay gali sir. Pila ka na ka years gali sir nga nagatrabaho dira sir sa Capitolio Provincial, Attorney? Wow. So status mo subong attorney? Yes, ang imo status mong attorney. Action an paki-check bisang line tabi. Subong attorney so far. Okay na ha. So balko anong status mo gid? Sige, okay lang attorney. Gani man ka kuso gid sang tulo sang ulan. Sa lingko anong status mo gid subong attorney? Bato. Pero si attorney, ano ka ba na ang status niyo? Regular? Yes, amo nang gusto ta pangitaon. Okay. So kung permanente kita amo na ang inyo sa nga trabaho. So paano naglabot sa una sir, paanong ground kung nga agin terminate ka mo sir? Ikaw gid mismo kag si Sir Botalon sir. Okay. Ay, si Attorney Ray Frando Diaz. Associate Associate ka mo ni sir? One ano ka mo? One law office? Okay.
So ten ano ang ground to sir nga gin-mention mo kaina, may nagreklamo nga anon. Aha. Aha. Aha, yes. Anonymous complaint. Aha. Dason ang natabo da, ginpabutangan da ang amon nga opisina sa Provincial Legal Office kinsang CCTV. Okay. Monitoring ang abi man namon nga for security purposes bala. Aha. Gali that CCTV ginusar na para to monitor our in and out sa Provincial Legal Office. Okay. So amo to ang ila ginusar nga kuno ang amon daily time record kag ang CCTV readings way nagasantuanay. Okay. Aha. DTR kag CCTV ang nga daily record. time record. Oo, Kaya DTR. gin-require kami na nila Action Brian nga mag-ano mo, Aha. nga mag-biometrics, gibala? Oh, yes. Okay. For the first time, nga sinibihan news na po sa Provincial Legal Office, ang una, kabalo ka naman po abogado ang imong trabaho. Aha. Doon hindi mo niya kinanglan, guro nga daw sekretaryo kada sa opisina. Nga mag-stay ka Nga gid kinanglan, 8 to 5 ka gid. Kaya sa may mga obra ka sa sagwa, bala? Yes. So, ang basis nila mo to ang DTR kag ang CCTV na naka-record. Yes. Ang CCTV reading, no? Ang basis nga dishonest kami kuno. Kay ang amon nga report sa Capitol, no? Ang reading sa CCTV wala nagasanto sang amon nga biometric. Okay. Pero amot ay dono kung kahibalo ka da Action Brian, nga damo na da biometric sa probinsya mo. May ara sa Provincial Administration Center, may ara sa Capitol, may ara sa PNB, may ara sa Benjamin Hall. Di kung bisabla kung diin ka to bala matabuan, dito ka na main o kung dito ka man ma-out. Okay. Bisan diin ka lang ganito nakalambay. Matabo sila ang CCTV reading sa may kasanto gid nga makita nga atugid ko dito sa Provincial Legal Office. Nga sa may biometric na sir may gatuon da nga CCTV gid mismo pag sulod mo sa may ara gid man tuod. Yes. Amo na subong. Amo na subong da. Ang biometrics mo gasa ang gid ang CCTV nga mamonitor kami kung anong oras kami gasulod, anong oras kami gagwa. So meaning sa kadamon sang empleyado sang Kapitolyo ginutihan gid kamo abi to check sang inyo sining daily time record kag ang CCTV recording. Oh, yes. Okay. Ang problema lang da gani kay kung di damo man kami da mga abogado, may mga bag-o da nga abogado. Okay. So wala man ay gani ga biometrics ng iban nga mga abogado nga mga alay ni Attorney Diaz ni actually Action Brian panawago na siya Brother Ray. Kay Brother Ray kay tungod nga hindi na primo ano. Hindi kaya hambal yan na sa inyo man sa media man sa hambal nga hit treats kuno sang mga co-employees sa probinsya nga brothers and sisters siya So to reciprocate nga hambal ya brothers and sisters siya kami, I call him also brother. Ati good man kiti we are anak man ta sa Ginoo ti mag-utod gid man ta tanan-tanan. Yes, okay man lang na. So ang inyo sir maghambal kita sir nga permanente nga empleyado ako myself I admit nga under ka mo sir sa CSC ikaw civil service na commission with protected kami ng civil service law. We can only be removed from CSC office o kung be terminated from the service just cause. May just cause, may reasonable cause to remove us from service. Ang ini bala pinsara bala wala na nang santo tabi granting wala nagsanto ang amon nga appearance sa CCTV kag sa amon daily time record no i-dismiss kay gidayon from service. Why kami gani gin-remind, wala kami gani due process. Ano ko lang niya, i-emphasize ko lang Action Brian. Naging service kami, wala kami katilaw hearing, doon kami ni Mr. Butalon. Why ka mo patawag first pinaka-basic ay first offense, second offense, third ang problema da kay ang boss namo niya, ang Provincial Legal Officer, si Attorney Nelias. Okay, yes. Who is also acting as the hearing officer, no? Ironically, siya nag-act as our hearing officer sa among kaso. Tuway man na sa gani nagpatawag sa amon nga
kamusta ka mo da? Kaya ka matigulang na sa amon nang may mga reklamo sa inyo. Why ka mo kuno da sa opisina? Ti kabalo ka naman Guru Action Ryan, pila na ko da katuig sa Provincial Legal Office, kabati ka ba na may nagreklamo da sa serbisyo namon? First time ko ganito sir naka-interview sa imo. That's why. Only after Brother Ray Diaz nagkungko nga provincial administrator. So, anong ginahimo nyo? Magambal kita dismiss from the service. Why na kamo da sir diga duty? Why man kamo sweldo? Why na tanan? Yes. Wala kami tanan-tanan. Supposedly action drive. Kung ma-dismiss ka sa service, madula gina tanan-tanan mo yung benepisyo sa gobyerno. Bokalo, ay man siniba. Yes, amo nang mga accessory penalties sang dismissal from service. Amo nang masakit. Yes. Kay ti pinsarabla 19 anyos nako ang naluuyan ko si Mr. Butalon. Yes, kay lowly employee ni siya. Gani man no. 27 anyos. Ang salaya lang ni kay close ni sa sakon. Oh, I see. Okay. But atong sir dismissal nyo, sir, may naapid dira nga resolution abi or may ara sang authority from the CSC abi nga mo ang nagagovern sa inyo? Wala bali action drive sa administrative cases, tatlo ring may jurisdiction mo. Yes. Ang disciplining authority si governor, no? Yes. Amo na siya si governor ang disciplining authority. Pwede mo man i-file sa ombudsman. Pwede mo man i-file sa civil service. Kung diin mo na mauna ma-file, amo na may una nga jurisdiction to the exclusion of the others. Ini nga kaso ginfile sa office of the governor. Si governor ng desisyon nga i-dismiss kami from service. Okay. Kag si Attorney Nelias ang hearing officer. Hindi ko gani kay sinding ang tutuod action bray amo ginang nagsakit sa buot ko kay gin-dismiss la ko from service. Ang aton nga pinalangga ng gobernador why gini katilaw istorya sa amon. Okay. Forte, no? Tatlo action bright, tatlo ka gobernador na agyan ko. Daw medyo diskustado kung si Gobernador Bong why di dyan nag-istorya man lang kung anong amon natabo sa amon da or gipatawag abi. Kasi siyempre, ang dismissal, maagi siya siningalamisa, pagbasa ito, daligid lang. Istoryahon tabi sa attorney magaspag, ano ini nga, ang i-dismiss gid abi, damo siya. Tuway ginanatabo. Kabalo ka action bright, kabalo ka naman nga halin sa una, hindi ko yung mahilig na maghambal sa media. Even during the time ni Governor Joseph, Governor Pidjo, Governor Freddy. So bong sir, nag-ano ka mo sir? Nag-appeal na ka mo sa sininga sitwasyon nyo? Nag-file na kami sa amon motion for consideration. Kabalo ka action bright, kadamo isang violation nila. No? What are those, sir? Kadamo isang violation. In the first place, anonymous complaint. Dason, ang DTR, ang daily time record nga gin-attach nila sa complaint against us, wala na mo niya pirma. Hindi ba na? So mahambal ta to nga DTR do hindi to masigurado nga sa inyo to halin or ano nga sitwasyon kay why isang signature. Kabalo ka action bright ang tanan nga official document nga wala sang signature ha. Yes. Ang pag-treat sina iya sang layi is a mere scrap of paper. Okay. Pwede siya pulos. Itama may mga documents gani nga dapat may notaryo gid sa abogado para ma-certified gina siya. Of course. In fact, ang CCTV reading pinpreparar lang sang isa ka administrative aid 1. Kabalo ka naman guro kung ano ang administrative aid 1, utility worker. Hindi bala na ang utility worker ga reading sa CCTV. Security concern na iya ang CCTV nga mga concern. Yes, correct na Sa amo na iyang amon nga sakit sa buot. Kaya nga dapat ginpa-cross examine malang nila sa amon ang nag-reading sa CCTV.
So wala kami ni Mr. Butalong, wala kami due process. Aha. That's why nga siling ko sa Civil Service Commission na kami maaway. Yes, that's why amo na pinaka-point naton nga ginapangita da kay ti ang CSE may dako man nga authority gid mo. Dason ti action bright kabalo ka 18 anyos ako dang prosecuting attorney sa province mo. Wow. Ako ang handle sang tanan nga administrative cases sa probinsya from the time of Governor Joseph. Dason doon di ko ni kay chinding do amo ni pang file na nga kaso sa ako. So aside sir sang DTR kag CCTV recording why naman sa iban pang datos against or wala na. Amo na iyang ilang ebidensya against us. Okay. Unsigned nga DTR namon, CCTV reading nga wala hindi gani under oath. Ha? Supposedly under oath din sa tani mo. Correct na. Dason yung preparar pa sang isa ka administrative aid 1 ay duno kung competent ini nga empleyado mag interpret sa mga CCTV footages. Kag isa ka anonymous complaint. Dapat wala man ganit nila action bright ang ini nga anonymous complaint wala ni stamp nga received by the province ha. No, di basi phone patch lang ni phone calls lang. No, ano lang gid sulat lang gid wala niya receipt. Okay. Pero action bright nabalaan ko subong kundi si attorney Roxin Sumanting kag si attorney Ariel White kung ginpailan man ni kaso based on this anonymous complaint. May lain niya nga anonymous complaint. Ang original nga anonymous complaint English. Ang hamban ni attorney Roxin kag ni attorney Ariel sa akon nga ang bag-o ang lain nga anonymous complaint Taglish na. Dason may receipt dasang probinsya. Kaya ambot kung fabricated evidence kuro amo nang budlay kita. Pero talagang pa-explain ba lang sir no? Ang inyong side no? Yes, exactly. Exactly action bright. Kung hindi sila convincing. Memorandum na kami nga ang hindi kami pagdisiplinahon kay nga ang way kami kunuga report sa opisina, hindi kami makita sa opisina, kasi magreklamo sa amon, damo na bala. Pero ay gina may natabo. Botang tabi given abing reklamo, abi kwan inang matawag naton nga inablang piho gid abi nga way kamo da sa opisina, amuna. Reklamo gid kamo. So dapat gin istorya anay gintagaan anay sang una abing pagpabalo na naman amoniho. Exactly, action Brian. Exactly. Amo na gani ang amon nga problema kay wala kami kaagid yung process. Imagine abogado kami ha. Sila kami ka abogado da, 4 kami ka abogado. May see. Pila na sir ka days ka mo sir nga na terminate da sir? Ang sa imo sir kag kay sir. Ang akon gin-serve nila di sa akon, I think September 16 or 17. Okay. Daso na problema pa ni Action Brian. Ambot nga way ni sila yung guru gatuon, ambot di man nga hikay sa ila. Ginasabit na di sa akon nga gate sa balay ko ang mga notices kag orders or resolution. Wala receive nga wala proof of service. Hindi na nga pwede. Why man nag-agi sir sa mga ginapahon? Wala nila gin paagi sa post office. Post office, oo. Action Brian, kabalo ka, ano na tabo subong. Just, I think yesterday, naka-receive ko sang desisyon ha. Kundi naka-receive na ko sang desisyon sang September 16 or 17. Kagapon lang, I think, kagina o gagapon, naka-receive ko sang desisyon nga ginpadala sa post office. Dason ang date sang mailing, September 22. Both silingon, afterthought, ang pagpadala nila, guro na balaan nila nga defective ang proof of service nila sa ako. Grabe, no? In a way, ambot kabay pa nga di can remedy all the legal blunders nga ginaubran na sa amon. Sige, mapaabot kami ti sir kung anong dangtan importante tonight lay down ka sa imo man nga side and over the action radio ba ko lagi pamamating sa mo. I will furnish the media of all of my pleadings o nga
file sa sininga kaso. Aha. Kaya ako man ga-akas counsel ni Mr. Butalon. Okay. So kamo man of the man gali. Oo, kay kundi gindulaan kami sa una pagpungko ni gobernador, ginkuha sa amon ang private practice. Aha. Tungod nga dismiss ako from service, pwede na ko ka private practice. Okay, sige. Amo nang aton gid bantayan diri kay para at least actually boss gani I'm planning to contact man attorney Ray Frando Diaz sir. In fairness man siya side para gani kung gusto niyo yaya maka face off kami nga duwa para mas nami pagid. Sige. Okay na ni sir. At least now I am pretty sure may someone guro naga-monitor man and makalabot din siya nga igtalupang and ako tawagan ko gid siya buwas para at least mabatian taman ang side niya kag ma-lay down taman to siya kung nanon dapat ginanatabo sini sir. Sige, ambot. Yes. Hindi man ko hindi kay Brother Rainy kung ang ginaobra ni sa akong kay abi ko nagpangayo pa ni sa pasensya sa akong 2 years ago. Why ka sir may manumduman nga daw naglainay ka mo bot aside sa pagkaabogado nyo nga duman? ang nabalaan ko lang niya Action Brian. Nagbulagay kami sa 2010, 50 may mga jutay, hindi na ako magdetalye kung diferensya gino. Okay. Anyway, may sulat ko sa kay gobernador, I think do 2 months ago. Naging detalye kung gito nga mo natabo ni Samon. Pamot kay duno kung nakakam across ka. Do wala pagig ko kay Kwan man ni sir. Wala gid ko ka. Amo na bala daw ambot daw ang pagtanaw ko sini daw dumot kag gingabot bala sa amon nga former partner sa tatlo kita kami mo sa attorney Kwaikong. Si attorney Yi kag ako si attorney Yi nag-resign na kay Tamaran Sanggamo. Si attorney Kwaikong sa mga bato pa may hearing pa siya. Grabe gabato pa daw portina. Si attorney Sumanting yan na-dismiss naman. May man na sila, may issue man na sila ni Attorney Diaz. Si kay Attorney Diaz yung tanan halin hindi na po magpaligoy-ligoy pa siya. Iyan ni tanan siya ning utok sang tanan yan Sige. Thank you good sir sa time mo and I hope nga nakasugid ka na sa tanan mo nga detalye mo dira at least ang public mabalaan nila nga amo na ang sitwasyon sa Kapitolyo Provincial kag kamo dira amo nang katabo. Attorney Action Bryce. Yes sir. Sorry for the promotion Pero Action Bryce salamat gid yang timpo ginhatag nyo sa ako na. Kag kabay pa nga kaluyan tanan halong gid sa COVID-19. Yes sir. Kaman sir halong man sir kag kabay pa malang puwasan nyo na mga gamay nga duro diferensya da sa Kapitolyo kag sa ibang side. Sige. Madamo nga salamat Action Bryce and mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sir. Action Firing Line. Attorney Ernie Magaspag mga kaksyon. Sadya abogado versus abogado ni subong. Action Firing Line. Di ko magdugang pagid sa mga komento na tondri kay i-reserve talaga na. Buwas nga adlaw i-try ko gid nga malabot si Attorney Ray Frando Diaz sa mga kaksyon Diaz the second para makuhaan ta ba nang iya sining side sa iya sining side. Brother. Pamati sa attorney Magaspag subong brother ng tawag mo sa ako naksyonan kung ano gid lang sa likod sinitanan subong nabatian ta side ni attorney Magaspag mo ngati amo na ang natabo sila pawasan tang iban. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles.
The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang maka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Suncheck is brought to you by Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Pabalik sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-aksyon, mga konsiling nga oras, medyo kulabos na gid kayo. Pero before kita mag-wind up sining gami, gina-endorso ginaton sa inyo mga ka-aksyon ang may TC kag
Dito ang pagkalimta na pagbalanse sa lawas ta magamit na sang kabilang nag-monitor sa ton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Isa lang niho ang iban way ko nalambot basa pasensyagin kita ninyo ha. May gabi lang nag-monitor subong si Nanay Monsirate, no? Si Nanay Monsing Ladjano. Ladjona rather. Nag-monitor gid sa sining nga mga tinion, no? Salamat gid nanay. Sige. Si Nanay Monsing na. Last 9:05 way nagita sang igo pang oras. Sa aton sining nga pagpangalaga upon sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Nag-monitor man si Roxy kag si Tupi sa sinima tinion. Upon sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team with Action Rex Cantong, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid sa inyo. Maghilibati kita buwas sa mangyapon nga istasyon kagoras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar